komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa bakong Aksyon Radio Philippine, Standard Time na 5:14. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane. Sports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upods ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Las 5:15, Action Radio Philippine Standard Time. Sa liwat, mayong hapon Bacolod, may hapon Negros Occidental, mayong hapon Negros Oriental. Ang aton nga mga suking at agparamati sa isla sang Panay, Tabok sang Kadagatan. Ang probinsya sang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan, Antique, part sang Masbate, part sang Palawan, sa Kutob Malabutam sa aton siling nga broadcast. Liwat kamo namon nga ginaabi-abi, welcome sa inyo para tuntunan Action Report. Afternoon edition, Biyernes nga presentation, Petsa 11. Halandumon ini nga bulan kag Petsa para sa mga taga Estados Unidos. Ang September 11 bombing. Madamo ang mga nagkaramatay, madamo ang nagkalapilasan, bagdown sadto ang ekonomiya sang pungsod Estados Unidos tungod sang asod-asod nga pagpamomba. Quinta Huerto, kaimuan sang mga terorista. Sa mga nagasaulog sang birthday September 11, ang ini nga para tunturan nagatamyaw sa inyo sang malipayon nga kaadlawan karon nga adlaw. Isa dira si Toto Samuel Castillo Armita. Happy birthday sa kay Toto Samuel Castillo Armita dira sa Valladolid. Ang ini nga para tunturan sa kinandan liwat naman naton nga mangin kabuylog ang bilog naman nga puwersa sa atong silingan news team sa pagdulong sa pinaka-ulihi labas mga balita kay inyo babasahan sa pamantalaan lokal buwas. Una, mabatian diri sa inyo para tuntunan Action Report Afternoon Edition, Biyernes Presentation. Update kita sa ato sining nga mga technical partner diri sa Studio A, si Broadcast Engineer Nelmar Madera. Back up diri sa aton nga IT expert Sir Elray Dotilios. Sa transmitter dito sa Control Tower sa Barangay Talok, Siyudad sang Bago, puwersa ni Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Piñalan. Sa
Ngalan sa inyo sining regular anchorman sa siring palatuntunan, Loverboy Action Marlon Hinavaya. Basta gani Biyernes, ako diri temporaryo, tagapungko sa trono, Action Eric Magbanwa. Nano ang mga bulabalita, bantayan nyo dugay-dugay report gikan sa ato siring nga mga patrol unit reporters. Bantayan nyo ang update balita gikan sa Kapitolyo Provincial kon Biyernes dal-o nina ni Action Ed de Naboso. Dal-o naman temporaryo sa ato siring nga correspondent ang mga balita gikan sa New Government Center. Upod kay Action Artay Hupon. Ining bulig sang dole para sa Bacolod noon angot sa efekto sang modified enhanced community quarantine ginhingyo sang congressman sang Lone District sang Bacolod Greg Gasataya. Ang pagbantay gyapon sa aton pila ka mga local government unit sa tagsa nila sini Cabanwa kag syudad sa mga biktima kag nangin positibo sang COVID-19 nagapadayon. Daway ga baharaw, gasaka lang gihapon nga nagasaka ang kaso sang COVID-19 diri sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Ano gid ba lang nainmi diri nga solusyon kag himuon sa aton nga mga opisyales? Ang isa guro sa irekomendar ko di ang pagpadasigid sa pagpagwa sang resulta sa kutob nga gin paidalom sa swab test. Paupadasig da sigunta palihog ay kailan taw ko isa ini sa mga faktor mo kung nga ang nagadamo ang nangin biktima nagasala man ang Espiritu Santo sa aton nga mga contact tracers. Malang atalang isa ka semana nga hindi dayon ma-trace ining mga nakahalubelo sang positibo sa COVID-19. Sigurado ko ang paglapta hindi mo gidya mapunggan. Believe me. Amo na gani nga bot din ang problema. Ano gid bala ang problema diri? Nga akon sa mga private hospital nga kadasig lang gidya magwa sang resulta within 24 hours 48 hours lawig na gid gwa dayon nga sa mga hospital naton di nga may mga laboratory ano man Corazon Locsin Montelibano Memorial Regional Hospital ang Teresita Hospital dira sa Silay. Ano man, anong problema man, nakadugay gidaw. Kaya kung madasig lang ini ang pagwa sa resulta dayon, ipagwa through channel, itap ang mga barangay official sa diin nagapauli ini mga positibo, be it negatibo sa swab test. Tanit, guro siya kadasig lang, no? In fact, no less than ang former councilor sang Bacolod, Attorney Cesar Distrito, nagligad ng gabi sa interview ni Action Bryan sa programa ya, nagapanawagan sa mga authority na kung pwede mapadasig naton ang resulta ipagwa dayon negative man o kung positive ipagwa dayon ipahibalo dayon sa concern nga tao maging kuhaan kaging swab test. Kita mo daway kita kanig gidya sa konkreto nga data asto sa pila ang mga nangin biktima sa mga banwa kag syudad sa probinsya sang Negros Occidental. Palihog lang mga authority naton labi na gid sa Department of Health inyo ni obra. Palihog lang gaupod kita sa panawagan ni former councilor Attorney Cesar Distrito nga padasigda sigon tabi ang papagawa sa resulta.
Kaya para sa akon, isa ini sa mga faktor kung nga ang nagadamo, di mo nga nagkakabudlayan ang aton nga mga contact tracers sa pagtultul kapag kilala sining mga tao nga ayhan, ginapatihan, gintapi ka na sang virus. Sa mga balita nasyonal na WHO Solidarity Trial para sa COVID-19 vaccine mahimo magaumpisa na sa masunod nga bulan sa Oktubre. Sa piya kabahin Senator Ping Lacson ginpromesa nga usisaon ang ginaduso nga intelligence fund para sa Office of the President. Parte ni Guro sa national budget. Nagareklamo ganitong mga taga dito Supreme Court, ang aton nga mga judges. Ito wala yang madala ang ilang pundo sa deliberation sa national budget. Ay na ano nga sitwasyon man. Importante kag mas trabahoso man ang ang ilang ginaobra. Tambak-tambak man nga mga kaso ang nakapending sa ila sini nga mga sala. Di nga daw wala niya matagaan sang posto nga igtilopangod kag budget taw. Ano natabo? Na mislok ini sang mga ara istorya parte sa national budget. DOH nagklaro nga wala sang US manufacturer para sa COVID-19. Nga nagapangabay sang pardon para kay US Marine Pemberton kabaylo sang access sa potential nga bakuna. Pati ang gaya ni Pemberton daw ginasakyan pa ang desisyon niya sa presidente. Malakanyang ginarespeto ang desisyon sang NTC na pag-recall sang TV kag radio frequency nga na-assign sa ABS-CBN Corporation. Sila lamang ini sa mga daragko nga mga balita nasyonal. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Antes sa mga report na gikan sa ato sa ring mga patrol unit reporters, i-check na rin si Action John Diaz. Kamustahon ta naman ang paglibot-libot ya sa pila kabahin sa Metro Bacolod. Sitwasyon sa Bacolod ti as usual, ang mga masako di ari sa aton nga mga outer border control boundary sang Bacolod. Damo ni permi ang masami nga nagagutok kon oras sang modified enhanced community quarantine. Upod ni Action Jan si Action Papang. Observation report, sitwasyon sa Bacolod. Action Jan, may hapon. May hapon sa itong mga kaakson, ari na sa ang traffic sa Bacolod. Karon na pa tol, ari kami sa area sa Dalan Lacson. Traffic kami action direct sa may Buri Road, bala, dari sa may Lacson area. Turte dari ang pila sa mga salakyan na braba na sa ring hapon. Kay turte kay exido, big ang ginapatigayon dari nila nga checking. Kasang nga mga kapulisan nga naka-standby o kung abig gina-assign. May mismo sa may interior border or interior checkpoint, dari sa Tubang sa City Mall. Ang matong ambako si mo kagabi nga kontrol tempano, dari ginagakita ang laba ang kalabaw sa pila pertege no sa mga pribado nga salakyan. Okay. So of course duay makita di pa sa nga salakyan kay ti wala man public transportation sa Bacolod no. So kanabanan nagid nga nagabiyahe mga kaakson private nga salakyan. Isa ka rason guro nga do traffic gid kay instead of 3 lanes nga malabyan sa mga motorista
2 lanes na lang kay ang isa ka linya gin-occupy ni sang ila mga ginampampang dara nga canopy kag ang ila mismong border o kung checkpoint man. May mga traffic enforcers na naka-assign karon nga po diri sa mga lugar. Usually nilang gina-check nila ang pasulod sa Bacolod o kung palakson nga area ang direksyon. Kay kalabanan action Eric nga pagwa na bra, like for example pag north na ang ilang ruta do ay nagidman gina-check sang mga kapulisan. About siringon sila simple lang man mong it's either papauli na magidman sila. Pero kung pasod ikaw sa downtown area, may mga possible pa na iban pagig nga mga aktibidades nga padulungan. That is why nga importante kay gina-check ang mga requirements, ang home quarantine pass, ang ilang mga IT or certificate of employment, kag ang iban pagig nga mga kinahanglanon para mabotuod nga ikaw isa ka frontliner o kung essential worker bisan pa authorized person outside of residence of Conapor. No? Okay. Kung pakato ka sa may flyover diri mismo sa area sa Barangay Bata, kita mo gito mga pribado nga sasakyan kalabanan mga kaakson ang nagasinumbalik karon nga hapon. Okay. May pila ka mga barangay diri sa Bacolod nga ginanalabyan sang patrol like dara abi sa may barangay 34, barangay 16 nga area nga ongoing sini nga hapon ang pagpangdakop sang Bacolod Traffic Authority Office o kun bitaw amo ni bala nagabiyahe bala nga mga e-bike, nagabiyahe nga mga tricycle nga bisan na suspendido ang ginatawag naton nga public transportation sige gyapon. Kay kalaw ay mana nga iban nga mga barangay tuman ka istrikto sa pag-implementar sining pagsulundan pero ang iba niya magpinagusto nga daw hindi bala masaway. So ginubra may mo is yung katuan na gid lang sa otoridad sa bitaw para sila na lang mismo action Eric ang magsukyar kag maglantaw sa lugar nga dapat magsunod sila sa mga pagsulundan kag hindi sila nga magbayular sang nanumandra nga mga protocol nga ginapatuman sang gobyerno. Kita to namon kay na nagtrentire na to sila ang towing truck sang bitaw ara digtogin na higop ang mga truck o ang mga bisikleta, ang mga tricycle, mga motorsiklo nga nagabiyahe nga wala sang kung subong nga modified enhanced community quarantine ang sunod sang Bacolod. Butchili ko may nakatakpan mo sila gali dyan? May ara gid pang dako pinila. Pero may ara action Eric nga barangay or police station nga nagpangsaway lang. Okay. Like diri sa may police station number 2, nagpangsaway lang sila, no? Wala nila gintang dakop, no? Okay. Nagpangsaway lang sila action Eric. Amo na nga mas mayo kung si Nani Kirao bingupod mo, hindi ka magpasaway, no? Or si Manny Kirao, or si Nani Kirao ang imupod, no? Okay, sige. Actually, reklamo na sa area 3 mismo sa nga barangay Bata. Karon man nga po, makitansin na to. Duway na kita masyado man mga sasakyan nga nagabiyahe. Mga e-bike o tricycle. Dito lang yun sa mga area, mga numbered barangays. Damo gibakitan, damo nga nagabiyahe, e-bike kag ibanta, no? Pero kung balikan ko to, ang bakong police station number 2, nagpangsaway si Police Captain Leo Isto pagkahapon pa lamang, nagatag nagadaan sa reminder nga once may magbiyahe dire, hindi na pagulato ng punto nga pagpangdakpon pa sila, bangod nga nagbayular sila sa mga guidelines ng modified enhanced community quarantine. So far wala ang Sempos Bacolod kami, no? Umubulubog na ang panahon. Magulugarumon ang kalangitan pero kay na do ano gid ang sa may east portion sang Sugrad. Dito na pero kita ano do kadulom gid tipo ng galom pero ayon so far sining mga tingon mga kaakson do gid man, no? Problemado kon panahon ng aton pagambalan mga kaakson. Ini kadalagan sang trapiko ang sagyapon bugos mang ginadulong sa inyo sang Dr. Alfred Green Coffee. Sa totalan to kanagagi sa pagpanalaw sa estado sa Bacolod Action John Diaz. Una sa buto na sa aksyon sa Bacolod Action Obacho. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat kinaksyon John Diaz. There you have it. Sitwasyon sa Bacolod. Kapila ka mga border control. Ano na pero may ma-experiencehan tayo. Kagutok man siya nga nagagutok may ara iban nga border control nga shadow ka eksido sa ila sini nga pinahimo nga pag-check
sa mga nagasakay sa salakyan. May hapon din na kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey, si Maninoy Rani Hanggayo sa Iloilo, ara mga monitor sa atin. May hapon din na kay Maninoy Rani Hanggayo sa Iloilo. Sa kay Pearl Disicor, sa kay Alma Garabante sa Batir, daraman kay Inting Bibuso, si Celine Holmes, ga-monitor sila sa ato sininga pagpangalag. When we come back, pagbalik naton, report na gikan sa ato sininga mga patrol unit reporters, makatapos lang sa ato importante nga mga pahibalo. Ginatamyaman naton dira sang maayo lang nga pagpamati ang aton nga mga suki katag paramati kada hapon nga naga-monitor gid si Venjo Gonzales Gargaliano, naga-monitor dira sa area sang barangay Takuling sa may City Heights, kag sa mga Gargaliano family. Ginatamyaw taman dira kag happy listening sa mga taga-barangay Hindumanan si Cordapiaco ang nagatamyaw. Si Mr. and Mrs. Jodette Calves Pamposa and the family, happy listening dira kay Jocelyn Arisibita Ulak, ara man siya. Happy birthday sa bata namon nga si Anthea Felicity, ka-unique sa ngalan niya, no? 4 years old, birthday sa bungaling sa kay John Michael Himay. Kay Meljon Sinerosa, ba? Totoo Meljon Sinerosa dira sa may Cebu, mayroon dira kapapamati, kag kay Edgar Pilayo, of course, sa aton nga mga suki nga tagparamati nga naga-monitor man diri sa inyo para tuntunan, ginatamyaw taran sila sang happy listening kag maayo lang nga pag-monitor diri, no? Of course, sa aton dira nga mga kaaksyon man, nga mga miyembro sa taxi driver, OTTG, mayong hapon lang kag maayo lang nga pagpamati. Babalik kita pagkatapos lang sa ato sa importante dugang nga mga pahibalo. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization.
ka-aksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagamit ang mga ka-aksyon hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa Coronavirus 2019. Padayon mga ka-aksyon. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Balik diri sa atong sining pagpangalagad action report afternoon edition Biyernes nga presentation. Mr. and Mrs. Jodette Calves Pampausa may hapon dira kay Draber Tim Raha, Tamayo Delphine Juligin. Dira sa may araw Vista Alegre si Tom Justin, Gina Julius, Manilyn from Joligin Lamayo. Kay Mary Jane Mendoza, dala ka kay Kimads, Talabantingson. Sa Sipalay City, araman si Simeon Seydani. Happy birthday kay Juan Bol sang NKB. Alin kay George Patrick Tupas. Sa 9th Street Food Zone ni Galio, si Kimads Talabantingson. Ay, gali ka. Ara kadagli Kimads Talabantingson sa may 9th Street, Lacson sa may Food Zone. Sa Lamasgid. Sa kay Sir Edwin Pineda sa New Jersey, mayong hapon da. Sige, i-check ta na mga report na gikan sa ato siring mga patrol unit reporters.
Pila ka mga report na gikan sa area sang Kapitolyo Provincial. Yari sa line number 2 si Action Eden Aboso. Sa report, Action Eden, may hapon, please come in. Action Eric, nagtapos na sa bunga adlaw ang tatlo man kaadlaw nga pagpanagtag sang lokal nga panguluhan sa syudad sang Toboso sa ilang mga residente nga nabase diri sa syudad sang Bacolod. So tisuno kay Mayor Richard Hauhoko, gintagaan ni sila Action Eric sang tagpulo ka kilo nga bugas kun 10 sang bugas action individual ang tao. Palihog ko din sa imo signal, ga-off and on kita. Yes, Action Eric. Go ahead. Yes, kay umpisa sa Miyerkules, Action Eric, masobra 500 na ka-individual ang ila sining nga natagaan kag subong adlaw mga kapin 200 pa Action Eric ang natagaan. Tiyambal ni Hauhoko, padayon man sila nag-open man ang ila sini hotline number para matawgan sang iban pa nga mga taga Tubusenyo nga ari diri sa syudad sang Bacolod para at least mahibaluan nila kung may ara pa sang dugang nga padalaan man sang ayuda. Pamatinaton si Toboso Mayor Richard Hauhoko. Well, actually, gabase na no sa mga gagawa nga resubong nag-MECQ amo na nga naghatag kita. The possibility nga ma-extend then basin possible man nga madungag kita sa ginpanghatag sa subong, no? Actually, this is the third time na pagpanghatag ta sa aton mga Tubusenyos nga affected sa mga sama sa lockdown, ECQ, MECQ or tumang time out weekend, no? So ang subong naghatag kita pulo ka kilo individually. Ang amon mga Tubusenyos nga ara sa Bacolod, ang iban hindi man pamilya, hindi man household, kag trabaho ara sa boarding house, kag makita man naton nga bululigan kit kay pareho sa ang iban no work no pay, duha lang ka adlaw ang trabaho sa isa ka semana. So, sang maayo pa man, wala pang COVID, sila man yung gabudik di sa amon. Ila pamilya, sila ka pa eskwela, daw breadwinner man bala sila. Balita gikan sa Kapitolyo Provincial, Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Salamat kay Action Eden Aboso. There you have it, si Mayor Richard Hauhoko. Isa kadalayawon nga ginahimo sang alkalde sa Banwa Santo Toboso ang iyang nga mga constituent diri sa Bacolod nga napektuhan sang MECQ ginabuligan niya pa ya pagi sa pagpadala sang tagpulo ka kilo sang bugas. Dami klase mayor, no? So ka dalayawon nga sahi sang hilimuon sang isa ka alkalde. Ang Toboso, puwerte kalayo ni nga Banwa, sa norte nga bahin sa probinsya. Pero yet, si Mayor Richard Hauhoko, may concern pa yan sa iya nga mga kasimaryo nga na stranded diri sa Bacolod. Hindi kayo mo kita, Mayor nga, ang imo constituent, ari sa Bacolod, ginapadalaan po yung tagpulo ka kilo sang bugas. Gamak mo na. Saludo ko nakaskalo ko kay Mayor Richard Hauhoko sa Banwa Santo Toboso. Kung nahimo ini ni Mayor Richard Hauhoko, ang mayor sa Banwa Santo Toboso, ngabi nga hindi man mahimo ini sa iban nga mga alkalde, sa iban nga Banwa kag syudad. Tilawan tabi, di kinatagaan nyo sang food packs buli, inyo man constituent, gabutom na sa inyo. Kaya ng mga tao nga tagaan nyo bugas, sigurado kaya mabuto ni sinundason eleksyon. Ang mga gapawala, yung mga opisyal sa amon nga pandemic, nadawala man binuligan, hindi ka rin makita ang suraya. Daway tayo pasalamatan ni sila, mga butante, daway gining kapasalamat sila. Ambot ko na simplatan nyo man kag na nakitaan nyo man nga sitwasyon. Kaysa di ka konsyal sa Bacolod, di makita tsuraya. Kung eleksyon, daw magkalados mo, kag daw magkalasungi isang kampanya sa kagulingon niya. Sa
sa pandemic, huwag siya makita di. Hindi siya nakadto ka malparahi sa kalibutan man. Huwag siya makitaan man. Di ni siya tapikan to, tapikan COVID na naman. Iba niya daw, magkatapikan na siyang COVID. Sa alaka, ulig sa parehas niya, sa mga constituent niya. Pero hindi siya makitaan sa bakulot. Hindi siya nakadto yaman. Basta mag-eleksyon, makitaan naman din siya. Alis sa report ni Aksyon na Eden Aboso, sa ilong report ni Aksyon Artay Hupon, bulig sang dole para sa bakulod nun, angot sa efekto sang MECQ, ginhingyo ni Congressman Greg Gasataya. Yari sa line number 3, report natong gikan sa New Government Center. May man si Congressman Greg Gasataya, no? Kaya may ara man siya kaulikong initiative. Kita mo na padala mo sa kanil request man sa DOTR na makabulig man di sa Bacoleño sa mga na-stranded naton nga mga kauturan bla sa mga border. Yari sa Action Art tayo pon. Line number 3 sa report. Action Art, may hapon, please come in. Naugin na padangat ason Eric no ni Congressman Greg Gasataya sa Tagadoli kapin pagit kay ti lapainihan man nga may ara sa nga budget deliberation sila sa House of Representatives kay kumo may mga projects kag subong man may mga kuanina mo may mga program ang Doli nga pwede makabulig sa parangabuyan sa mga bakurod nun, especially ang direkta kag apektado halos kalabanan diri sang pandemya ining COVID-19. Now, ang deliberation issue iya kay Gasataya, din ayo niya si Secretary Salvesti Vico III. Kung mahimo, una ako ng Bacolod City, kaya na-expect nila na by September 30 at the end of this month, matapos ang deliberation, kag hopefully, ang mga project and programs, mapatigayon dahil diri sa Bacolod City. Kay siling niya, amo rin kirang lanon sa Bacolod nun sa pagbangon, inang may income sila aksyonerik, especially damo ka ng mga negosyante, kapag kita ang mga magatmay, nga nag-on-touch ang operation. So, pero kung may ara sa initiative, kag mga project kag programa ang Doli, tani mabuligan man, no? Luwas sa visa assistant ka pwede na mahimo, ini mga project kag programs makabuligit para sa pagbangon sa mga taga-Bacolod. Gamay gina nga palayag ni Congressman Greg Gasataya. Din palabot naton sa kay Dole Secretary Belio ang situation sa syudad sa Bacolod ginapaidalom sa MECQ. Okay. No? So ginpadangat naton nga nagapangayo ni kita sang bulig siyang Department of Labor iti damo gid siyang apektado subong, no? At the same time ang fast track man sa pila ka mga programa kag mga proyekto na pwede nila mapalabot. Or sa Eric sa nga prayan ni Congressman Greg Gasataya, luluwas iya sa bahing sang Doli, kay marumdaman nga nagrangup pa ini siya kung nagpalabot man sa concern sa bahing naman niya sa DTI, especially nga may mga negosyante, bala, kag tagiya sa mga building, nga nag-renta, ining mga magagmay ng mga negosyante, nga kung kaisa, ginaobligan din nila bayad, on time, ang mga nag-renta, nga mga small business sector, imbes na sundon tong DTI memorandum circular, ginabaliwala nila mo na sonsling ni Congressman Greg nga kung tani, matamod man ini sa DTI, agad nga hindi man matamaan, kag maputo tikoy na git na ang mga gatmay na mga negosyante. Balita-gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action nyo, action at tayo kung una sa balita, una sa action sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Salamat, Action Art, na tayo po mo on that report. Mabatian karon sa gabi sa papalag sa Action Firing Line with Action Brian Morden. Mag-update manggikan sa Kapitolyo Provincial. Mayong hapon nila kay Romulo Batang, Kenneth Valencia, sa kay JP Ahina hapon, sa kay Lani Mitokwa, para si Isabela, si Madam Bernadette Lacson, si Cristina Barros, Apong Alagos,
Kay Christopher Redfield, kay ninyo, totoo ninyo, may gabi, may gabi, may hapon dira siya mo, totoo ninyo. Parang dira kapag pamati, Kay nang Mindada, mayong hapon na no? Sa kay Christopher Redfield, kay totoo ninyo. Sa kay Edwin Pinida, po kanami isang pinaksyo nga bang Roslaswa ko no? San Ota na lutuon. Ati ko mayara, yawat pa man. Police Captain Wilfredo Binoman Jr., ang hepe dira sa IB Megarona, blaga monitor sa to. Maman si Michael John Season, mga taga Purok 5, Zone 5, Brotherhood sumagi na tamyaw lang. Kagdara man sa kay Emmy Esmeralda Dulido, naga-monitor sa aton silinga panatuntunan. Balik ang gini ka programa. Pagkatapos lang, sang dugang naton, importante nga mga pahibalo. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung naga-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Kilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ining apahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health, kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas sa Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugaliyo na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tabunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima,
Magtiner sa puloy-an kung hindi mayong kondisyon sang lawas, ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga informasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdom ang ginatulong sa inyo sa kaluan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Sanon inyong pamati. Radio Philippines, Star Time na 6:02. Ang oras ginadulong Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Bye-bye time, no more time. Action Report Afternoon Edition. Biyernes ka presentation, magatako pinitiburaryo. Balik ini buwas Sabado, same time, same station. Ato sa mga patrola, Unit Report, Selection ka na palagay ko nga po, Action Art tayo hupon, Elden Aboso, Action John Diaz. Action Papanik Sutaro mga piloto sa Patrol 2 Crosswind Patrol. Technical Partner Studio A Broadcast Engineer Nerman Madera. Back up diri kay IT Expert Sir El Rey Dutilios. Sa Transmitter Control Tower, Barangay Talok, Sirat sang Bago, si Broadcast Engineer Chief Engineer Noel Pinyangalan. Sa kalas ang regular anchorman sa sininga palatuntunan, Loverboy Action Marlon Hinavaya. Talos la ako diri temporaryo. Kita karon alas 10 tuto alas 11. Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbarag. Salamat gid sa inyong pagpabati. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio numero Manila Broadcasting Company.